Mga langka, preska nga balita. Lalaki nagreklamo nga wala ka plok-plok, ginkawatan pa sang alpot. April 15 sang nagkuha uyab nga labas sa iya panulukan si alias Nonoy sa Dalan Arroyo, Iloilo. Nahuman ang transaksyon sa balor 800 pesos kabaylo sang hingalit nga kalipay para masirib ang sakang sang kaplog nga kuno preska kag bag-o. Igo murahon sa pagbusikad ni Nonoy sa monarkiya ni Madonna. Dito na tukiban nga ang iya sakang daw mapa ka Saudi Arabia. Alas 8 sang gabi sang gindala ni alias Nonoy si Madonna sa lodging house sa La Paz. Gahuro-huro na gid si Nonoy kay bag-o ini sweldo sa gasolinahan nga iya na obrahan kag excited na ini makatilaw sang pakabugongan. Paligo lang daanay kay maamat-amat na ko di uba. Hambal ni Madonna. Sure my loves. Maligo lang ko di, hulata lang ko da sa Katri. Ginbilin ni Nonoy ang iyang bag sa Katri sang lodge, kag sa pagwa niya halin sa banyo, wala na si Madonna kag wala naman ang iyang kahita. Ginlagas ang mga rumboy kag ni Nonoy si Madonna, kag naabtan nila sa plaza sang La Paz. Siling sang babahi, natapos na ko ng ilabalbalanay kag hindi sa ko na magpasugot, mag-round 2 kay si Nonoy baho ang sod. Lipot ang boto, kag maghugayong daw ido. Depensa naman ni Nonoy, wala gid siya kauyat biskan punta kaliso nga balaan ni Madonna kag ginkawatan pa siya. Gen pa kamaayo na lang nga husayon ni Nonoy kag Madonna ang ila problema. Gen pasulod si Nonoy kag Madonna sang hepe ka pulis sa Casillas kag didto ginpatilaw kay Nonoy ang balaan nga perlas ni Madonna nga daw yakong man kuno ang kalapadon sang buho iya. Sa baylo, gingaan ni Nonoy si Madonna sang 500 pesos bilang bayad sa expired yang bayad. Ang malas lang, pagkagwa ni alias Nonoy sa Casillas upod si Madonna ara ang iya asawa kag ginpadakop sila nga duha. Ginpakit-kit sang rehas sa kaso nga adultery kay napikon ang iya nga asawa. Ang sweldo tani nga para sa ila pamilya ginpang-alpot ya pa. Man, may asawa na. Hindi pa makontento. Tiara, kit-kit rehas Nonoy. You're my heart, you're my soul. I keep it shining everywhere I go.